The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyong regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Marso 16 na kita magka-aksyon. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan nga nagaupod na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Artay Hupon checking in until 9 o'clock in the evening. Action Firing Line. Mga nagamonitor na via online pagi sa Facebook kag YouTube. Good day ang aton pagpanamyaw ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Kag sumungman sa on-air, gamatag palamati ta all over Western Visayas. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Action Firing Line. Pero antes naton kadtuan ang pila ka mapambukas ta nga mga balita kag informasyon karon nga gabi, unahon ta nay pagtsekyar sa lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Mabugnaw gihapon ang atong temperatura sa tion sang kapunanon tubtob kagabihon dalasdas na ina padulong sa kaagahon. Siling ni Aksyon gani basta mo ning tsimpo nami ibarikutot. Anong latest nga weather update gikan sa PDMP Aksyon gan may gabi? May gabi Action Art sa aton mga listeners mayong gabi. Ari, surprising ni nga lakat sang aton chimpo sining gabi no. Pizza 16 Miyerkules nga adlaw sang tuig 2022. Easterly hapon na. Aksyon gan? Oo. Okay do siguro do layo sa mouthpiece ko ng imo kon ay. Nga phone ay nga do batagri. May radyo sa imo na siguro. Say mo ati i-lower lang to ang volume Sige, go ahead Aksyon gan. Sa operator mo be ho. Easterly ni naga-apekto sa gihapon sa kabugusan sa aton pungsod. Pero sining pizza sang Marso 16 sining aga nagpagwa sila official o kon press release no nga terminado na ang ginatawag naton nga northeast monsoon pakadto ni siya sa easterlies. Naga-retreat ang ridge of high pressure dito sa Siberia. Okay. Naga-decrease naganubo ang surface pressure sa aton kadagatan. So amo ni siya easterlies no. Nag-aapekto sa kapungsuran sang diri particular sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod. Nagapabilin pa si gahapon nga idulot yan ang paggulugalom sang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Okay. Bot singan makakita pakita sang busilak ni haring adlaw sa aga pero may dala ni siya na ligwin nga mga pag-ulan ukon pagpanaguob ilabi na sa kahaponanon o kon kagabihon kag ginaublan na isa sang localized thunderstorms. Dito sa extreme northern Luzon no, ang babaw-babaw sang Luzon mga Babuyan kag Kalayaan Islands nagabatyag naman kasarangan lang ilang huyop sang hangin kag nagahalin na sa direksyon na sidlangan no? Easterlies na kag may kasarangan nga kadagatan. Wala na sila gale warning advisory ara na sa kasarangan ang huyop sang hangin sa ilang mga lugar no. Region 1 Babuyan kag Kalayaan. Sa iban nga bahin sa aton kapungsuran di upod kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan nagapabilin ng sagihapon nga ara kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ini sa direksyon na sidlangan pakadto na aminahan na sidlangan east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmado ang aton baybayon nagapabilin ara kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang nga pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini sa punto size at sa 2
metros ang aton nga astronomical time. Mhm. Kag alas 10:33 sining nga gabi 1.5 ang aton nga taob kag magabalos ang hunas alas 5:36 buwas sa aga 0.2 metro. Alas 5:55 naman sining hapon nagpahuway si Haring Adlaw magapakita ni siya alas 5:50 buwas sa aga. Ari kita sa buong 25 hasta 32 degrees Celsius aksyon art. 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So mo ni mabatyagan nato ng easterlies pero hindi botsing ganon nga kon mapaang na wala na sang ulan. May padayon pagyapon nga ulan nun ta. Especially ang sea surface sang open haze sa Pacific Ocean. Mhm. Maka-induce na siya sang water vapor sa babaw. Dason ti ang cloud formation, cluster of clouds pakadto di i-condense man gyapon sa rain showers. Galing Okay. ti amo na mapaang-paang. So kon mainit sa aga, no? Dason ulan no niya sa pagkahapon, sigurado manguyab dito sa aton abaniko, no? Kay sungaw sang init ara mo. Tuod pagsaka ko di sa stasyon blaka paang Kapaang. gani. Kaya mo na siyang easterlies, no? Pagwa nila nga official statement kag ina. Mhm. Terminado na ang northeast monsoon, easterlies na. Okay. Nga dominant weather system naton sini nga mga inadlaw. So maka-expect kita nga kung once magpakita ni siya Haring Adlaw basi tayo yon ani nga amo ning init. Amo na na, okay. Okay. According kay Vicente Malano, daw ara sa 36 degrees Celsius. Okay. 36, medyo sakit-sakit na naalimpuduhan ta. Ang mga katigulangan ta, kinanglan may dala na isang payong o mga newspaper o mga papel da nga kuuton niya blati yung envelope pero may nagkapot nga apo o kung kabataan nga wala obra kay kung pagwa yan na sang iyang pensyon sa SSS o kung sa GSIS Delikado. na siya lakatanay sa McDo toto lakata sa Jollibee baklan ta si mami mo si daddy mo Babaw. daw mo na bla ti sakit mo Sakit ang init. sakit Correct. ang init o ti mo gina dala sang mineral water dason alalay sa mga tigulang Na, mga correct. sa ula-ubra no magsakay sa jeep ti sakit man nagyapon ang mga arthritis nila no kapin pagid mag-init so alalayan Di, hindi yung mga guro na tigulang. yakuyab ang resolusyon na isa sakit nga arthritis. sa ano Ha? sa ano Sa arthritis, siling ko hindi na yakuyab ang solusyon. hindi na ya mga gani alalayan sang apo Basayon guro na ya. Oo, alalayan sang apo nga sige tikang na la kay gulpi lang basi sa kainiton matumbad ay siya karon madayos ang iyang tuhoy-tuhoy da. Correct. Oh. Pero ka-obserbar ka aksungan nga siling ko ako kundi 45 na ko. Ay, nagadula na blanggana ko sa kulon kag sa mga perfume. Sa ano? Sa perfume bla kag kulon daway na ko gana. Tod man. Pag edad ko 45, siling misis ano gusto mo perfume? Siling ko hindi Balanyos na lang. Tuod no, ara galin na lo, kakadula gid gana mo kon galing kay ikaw ya do matiyag nikita ko nalika do may pumada ka pa ya kag mga perfume Ay, eh. kuya, perfume niya. Nagkapanyos lang kuya, Pauli Arco. Ti okay na to At least ining pagsulod na amo ning halalungan ta naman kay kun magtayuyon na ning ginot niya diretso halimbawa pagka Semana Santa na tagiti gina. Nga mo na. Sige, okay. Why man na reported nino nga kung nagligan nga adlaw ya bakulod may mga areas nga nagdalom do talisay blado may reported do nga do naalangan gani sa suba to nga tawo mo. So, kwanto ya diri sa Mansilingan. Itong Hindi bata why na- labot why to siya maano na alangan lang siya bala bangon nga nagtaas ang tubig. Talisay gin Oo. rescue to nila. Oo. Daw ay namon mo monitor na. Why guro naging report sa inyo sang kwan kay why man to maano iya mo. Oo. Pero why man mga areas no sa damlag lang nga pag damol sa ulan nga gin report nga no nagtaas. Wala gid. Very good no at least amo na mayo. Basa lang no, ulan no niya lang kadali. Okay. Okay.
Te ayos? Ayos, ayos. Hindi ka magpamanukan? Ano? Hindi ka magpamanukan country? Manog pa nyapon ko di gani, ambal ko gani kay Hindi, kay Henry. Kinaimbitar ta ka gani kaya to Cisco sumungulat. Bayad Cisco. Ari nga dukot Sige, siya akson kanon nga na. Kuano, Ha? baguya bakit nga kanon. Wow, very good, very good. Bayin lang da Cisco na yan. Ay, isa ko pala ko na sa una mo nga timo ah. Okay. Sige. Mga pita na son akson gan. Salamat gid. Good night, good night. Action firing line. Akson gan ni Republika, hindi ko na pag-awaton kay nag-aaso-aso tong yakanon, ti sigurado to makaon gito siya. Namit na gan, suggestion ko kung nga monitor ka pa da, sugba ka gid pinakas. Namit nito mo nga muning gaulan, may pinakas ka bala. Hindi gani kung way giman pinakas, may ara kang itlog nga pula. Baw ka mga amo na mga suludanon gid, hindi gani binuro nga ginisay ng gusaw bla. Kampiyon niya mo basta mo ning gaulan-ulan mo, apwera lang kung may alta presyon ka. Action firing line. Ayos sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga gabi. Once again, welcome to the show. Sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Sa nasiling ko na, ang ino sining nga mamensay aton gid ginapaabot ka ginaabi-abi karon nga gabi. Action firing line. Ang mas nami pagid nga magluwas sa inyo pagmonitor, mas nami kung inyo ma-share kang ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo kita malabutan kag maserbisyuhan labi na gid sa internet world. Bangod kay bisan diin ka lang nga bahin sang kalibutan basta may available nga internet connection, pwede kagid makasunod sa tanan nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Dang update sa politika sa nasyonal, ti way labo, way untat ang randadi, no? Ang libutay sa magkandidato sa nasyonal, pero ang balantayan ta ang pagbukas kag imbukada sang kampanya sa lokal kay tiyo sa palabuton na nga Marso 25 magaumpisa ang pagbukas sang kampanya sa lokal. Action firing line. Isulusobra na lang or less than a week na lang, no? Pitsa 16 na subong or sobra isa kasimana na lang and then mag-aumpisa na ang kampanya sa lokal. Now, ang mga posters, ang mga campaign materials, may ara man na butang nga vote or wala, pero tikon mag-umpisa na ang campaign period sa lokal, basta ara sa mga lugar nga illegally posted. Ang inyo campaign material, sigurado gid nga kakas. Action firing line. Sa piyak sang gipapanaog nga temporary restraining order o kung ginpapanaog nga order sang korte, wala malakip ang pagbaklas. Ang baklas operation nga patigayon sang komisyon sa mga lugar o public places nga ginadumilian ang pagtakod sang inyo mga campaign material. Action firing line. Ano pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon niya nga Miyerkules diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Diri sa probinsya Hibaluon taini karon kay nubo o kon manubo nga kadamuon sang vaccinated senior citizens. Uy, isa kuno sa marason sa pagpabilin sang alert level 2 status sa Negros Occidental. Action firing line. Kay karon kay even sa interview naton kay sa Action Hotline kay Governor Lacson namuno niya man nung tinagpabilin kita sa alert level number 1 because ngang target nga inang community protection daw ay pamalabot ina. So ang problema, mga senior citizen gali sa province, daw ay pagid malabot ang target number of vaccinate. Action firing line. Ting question din anong strategy, nanong strategiya nga himuon sang gobyerno. Nagligad to sang mataas pa ang kaso sang COVID-19, kita mo perting hinaraguyon ang mga vaccination centers even sa Bacolod City, puwerteng linyahanay, ilinaway pa imo nga, no? Ang iban galalisay kay ti puwerte ang
linya sang luyag magpabakuna. Action firing line. Pero subong, samtang nga nagadyutay na lang ang nabilin nga mga residente nga wala mabakunahan, ang problema, nagninitman ang luyag magpabakuna. Ano ang stratehiya nga himuon balasang probinsya? Action firing line. Ano pagid? Now i-check ta karon dugay-dugay ang update sining bangkay sang 22 anyos nga nasapwan sa sementeryo sang Granada. Lain man nga sitwasyon sang victim kay may pila sa puwak kag tiyan. No, grabe gurong kaugot ni siya naghimo sang krimen. Action firing line. Ano ang madalom nga investigation sang kapulisan angot sa sininga insidente? Now, ang iya upod kagabi, amo man ang nagsugid nga the last time nga tanay sila sang victim dira malapit sa lugar mismo sa sementeryo. Action firing line. Karon nga gabi ariho kundi ginaistoryahan ta sa palabuton nga Lunes may untat biyahe. Now take note duwa ina kadlaw. 21 and 22, actually 3 o'clock sa aga sa 21, and then sa hapon naman sa 22, galing may mga program dira sila sa Bacolod City. Hindi ko magsala sa plaza, may culmination sa ilas ni kag may program. Angot ini sa untat biyahe. Ti anong reason sa untat biyahe? Taas sa presyo sa petrolyo, nasakyan kong sininga gabi nga isa ka jeep po, gapang hayhay siya mo. Siling nga wag kita mahimo ni sir. Ang amon sumong tugong nga krudo, mas taas pang presyo sa gasolina. Action firing line. Di may ara abansi nga report nga nagwa, nga kuno, may ara man rollback nga ipatigayon sunod nga simana. Why na lang ko nagani nagmuno sa driver sa nabasahan ko nga balita parte sina. Kay siling ko basi munon kong driver tapos sunod nga simana ang inubo bala sa presyo sa lapi. No? Kagambalong ko sa driver, inano to siya pakuan siya, nagpaitinitin sugilano, nagpagwa sang balita parte sa rollback sa lapi mananggali. Action firing line. Kan gintaa siya nagligad to 11 pesos sobra or 13. Tiyamakon mo na. Agunto subong ang driver hindi hamak. Action firing line. Ti angot sini basta gani may pag-increase sang mga balaklon o increase sa presyo sa petroleum products. Matik ina nga may ara sang domino effect especially sa mga balaklon, sa mga ginabayran naton dira nga mga ginabakal naton nga mga kinanglanon sa merkado. Ina ya may epekto gid, grabe gina, no? Kabalo ka depende na ya sa ang ini nga sa isang problema, may ara ina mo nga domino effect. Tiari pagido kundi ang mga balaklo nagtalaas sa merkado. Way kagida kontrol halimbawa bisan utanon o presyo sa mga isda, although nga subong daw na maintain daw ay gid sang significant kapag taas. Pero kung magsige ni nga mo ning sitwasyon, kay kahapon malang nag-umpisa ang increase nga ni, sigurado niya within a week may ara ginasang ipatong na naman dugang nga lulukduhon sa publiko. Action firing line. Ibaloon tana. Now ari, ang balayran sa kuryente, ang power rate sang Seneco, sininga bulan sang Marso, may ara na sila rate dira nga ipagwa. Hibaloon tabi sa taga Seneco, kung ano ini ang balayran, pila ini ang charge, kag number 2, ano nga inisyatibong ginahimo iabi karon sang Seneco, sang kooperatiba angot sa reduction sang system loss. Kay grabe ini ang contributory factor sa presyo kung ginabayran tas kuryente. Action firing line. Aber i-check karon tay na dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad paagi sa kay Ma'am Malu Paruco gikan sa Seneco. Nuluyag tayo ni baloon kung ano ang mga update sa balayran sa kuryente. Ano bala ang batabo kay ekspektaron ta kay ti may ara gid sang increases. Bala pilang increase kung may ara gid man. No, kay amo na siya ang isa gid nga bagahon ta nga hindi kanaya, no? Hindi ka gid pwede nga makaayo ka pa di. Although may mga consideration iatag si mo, pero kabalo ka
ang Seneco after the pandemic, kagway naman do sa babaw bla, nga ti bisan way kabayad ang tao, sa unaya kapin pagid kon ang konsumidor, nagausar lang sang mas magamay nga o pinaka-minimum, no? Nga iya sining ginabayran, kung gamay man lang ti ginatagan tuya during the pandemic, sang tiempo, nga at least, ini sila ang hindi anay pag-obligahon, bisan way kabalayad, plakbulan, hindi pag-utdan supply sang kuryente. Action firing Pero line. natapos na to, bangon nga ti alert level 1 na kita. Ti subong, hinali nga hindi kaya makabayad, sigurado gid nga mag-abot ang imo disconnection schedule, ti ang disconnect ang mga team gikan sa Seneco nga mang disconnect sang linya ya matrabaho ginatudo o kag mawadaan kagidi sang imo supply sang kuryente. Action firing line. Kamo na siyang kabudlayan ta. Tamakon mo yawan ka na ka pangita sang inugsulod mo sa kaldero pag-abot sa balay mo, ay sos, bisan ang imo suga, way na o linya sang kuryente, bisan jutay, kagway ka lang tanisod, ang may kanon katinigang, doon namin na pagkaon mo kung saan, nagman ka may suga mo. Action firing line. Mananan na kita, pero kung mautdan ka kuryente, tapos kagid. Action firing line. Techay karon tara kay may aras ang panibag o karon nga ginpagwa nga advisory gikan sa Central Negros Electric Cooperative o kon Seneco. Ibaloon ta kung pila ini ang obligasyon o pila ang balayran, may mga increases bala nga ginpatuman so that the consumers and member consumers would know o kung makaibalo sila pila ang dapat lapiprahan no sa sining isang obligasyon o kon balayran. Action firing line. Ay luyag na to ni kwanon mo pa-explicar mismo sa taga Central Negros Electric Cooperative o kon Seneco para may baluan tagid kung ano exactly no pila ang obligasyon ta sining nga bulan sang Marso. Kay importante niya once kuryente, tubig, ang kuryente actually agwantata pa na, no? Kay pwede ka malang makakulukingki, temprano ka pa madigamo kung may diligamuhon ka, pagkagulo gabi, pwede ka na makaantos piyong-piyong da, kay kabugnaw pa man sang tiyempo subong, makatulog ka, pero ang lain kung tubig, no? Kung tubig, ngaway ka bisan inunghugas na sa imo plato, ngayon ang manag-ub ka pa pila pa kilometro mo ginayang dako nga problema. Action firing line. Pero kung ini tanan magtilingob nga problema sang publiko, ti lain na iya nga istorya. No, lain na nga istorya. I-check karon karon dugay-dugaya. No kay anyway na schedule naman naton si Ma'am Malo Paruco sang Seneco, check karon tani kon nano ang update kon parte sa balayran sang kuryente ang pagambalan sininga bulan sang Marso. Action firing line. Kung no ang ma-explicar diri sa taga Seneco kag mapabalo sa ilang nga mga consumers sa bilog nga area of coverage sang Central Negros Electric Cooperative pangagkaaksyon o kon Seneco. No kay gusto tani may balawaan kapin pa duro gidi mga naga-ideya man nga makakuan bala, makapangyadi, no? Kita niyo, ang problema sa kinawatay kuryente ni isa ni sang luyag masolusyonan sang anay presidente sang Seneco mo, no? Nga si attorney, atong naghalin ba diri ko natapos ng iya tenure of duty, no? Nga si attorney Pondevilla, under the new leadership sa management, ang buti maloon, tani ko na ano ang magginahimo nila nga mga actions. Why kita mahimo kung basta balayran gani nga linagumba na no? Ay ambot lang alangan mo ni karon ipason sinong pason mo diri kay mayo kon negosyante ka may opsyon ka pa nga at least ipasa mo sa imo mga consumers. Nga hindi ka man matamaan makaganansya ka gamay okay na. No, pero ang problema sini kung ikaw yati kung ordinaryo ka nga consumer, ti problema mo gini. Action firing line. Unahon talagang sunan ang patrol partitioning na sapuan nga bangkay. Balikan ko lang na si Ma'am Malo Paruco. In a short while, diri sa aton sining nga pagpangalagad, in a way na schedule ko siya. Galing kay basi kung waya matalupang dan bala.
ang iya sining communication kay importante manitani mo. Iunahon ko na lang ang patrol party na sa puaning bangkay parang may baluanta kung anong latest nga update no sa investigation sa kapulisan. Grabe man iya ano may kontra ning pobre ni nga ginutdan pa ni ang Pilasya Porte. I-check tabi karon sa patrol kay nadiskubrihan lang ni matapos gin pamangkot mismong upod kung nga away siya magkapauli, no? Grabe maning sumong ya do ka simple na lang no ang tao sumong do kapos na lang ang paghimo sang krimen. Action firing line. Do ka simple na lang bala maghimo sang krimen, ti galing di kita luyag nga kada may magtabo nga krimen. Inamasiling kabla no ma-charge to experience na lang nga waya sang mahatag nga solusyon sa isa ka krimen. Hindi mayad na ano ka mangin livable city kung amo na yung way untat ang pinatyanay nga hindi masulbar. Ang pulis way kita nagambal nga way sila nagtrabaho pero galing tiho. Dog matyagan ko dog hibing simana nga way sa masapuan nga ginapamatay. Action firing line. Hindi lang diri sa syudad sa Bacolod kundi lakip na diri sa probinsya sang Negros Occidental hibaloon ta. Nanong latest karon nga update, nanong latest nga investigation sang kapulisan angot sining nga insidente. Patrol reports. Let's have action Eden Aboso angot sining nasapuan nga bangkay. Action Eden, maing gabi, please come in. Asunod, grabe na gid ang nagkatabo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Though, hindi na gid naitsindihan kag wala gid sinana na wala sang reported nga patay diri sa may syudad sang Bacolod. Kay kagina naman niya, patay, ining isa ka lalaki sa public cemetery na ha. Ginbulong mo siya dito nga daan, wala haya-haya, dito na lang natabuan sa may public cemetery, sa may barangay Granada, syudad sa Bacolod, sini nga hapon, mga alas 2. Sino kay Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay, Action Art. Ining napatay, ginkilala kay Darwin Nunez, 22 anyos pa lang ini, kag residente sang Purok Pedring, dira sa may barangay Estefania. Sino kay Masangkay, Action Art, sa balik kagina naabtad na to gani, nga gina-interview nila isa sa mga saksi bangod amoy siyang upod sang biktima antes na patay. Wala din nila nanin kay parati sa protection ni Action Art to understand. Mga alas 9 kuno kagabi nang natabo o kung nagtabo sila sa duha ka persona nga suro sa iya hindi niya kilala. Agad nga ginako naman nga madulong sila tani sang baklon nga marijuana. Palayag sang taxi Action Art, siya ang nag-drive sang motorsiklo kag pag-abot sa lugar, ining si Nunez na biktima na naog ini siya. Kag ginaligar na naghambal ang isa sa manugbakay nga nadula kuno ang iya nga wallet. Gusto niya magpaupod sa sulod dito sa sementeryo kay balido ara lang sila sa guwaan mo. Okay. Naghambal siya nga tagaan takamudugang na 200 pesos para ipagasolina sa motor nyo. Provided updan mo ito sa sulod kay nadula ang akon na wallet. Dito kuwaon ang yatag ko sa inyo. Okay. So, ginupdan ni Nunez, Action Art, kag ining 18 anyos nga lalaki nagpabilin lang sa ila motor. Pila ka minutos ang nakaligad, may nabatian siya nga nagasinggit nga. Wala ko na sir, tama na ni sir, amo na ni sir, gaamo na sa bala, ang ining si Nunez. Kaya sa kakulba man tuloy sa 18 anyos, kag sa paminsaro niyo man, na bypass ang natabo sa iya nga upod kay Nunez. Gipanday ang motor kag nagpauli. Ginbayaan niya to si Nunez. Okay. Nakibalik na lang siya pagkaaga. Ito pagbalay lang man sila. Okay. Nagpadulong ang pamilya ni Nunez sa balay sang nasambit na lalaki. Kaya ginpakita kung diin siya kaya wala siya nakapauli na nakabalo sila nga maupod. Di sila nga duwa mo kagabi.
Okay. Dito yung na dahil action art, yung sugid, ang natabo kagabi. Pero ti abi, yun yung nauna, yung baybas. Abi, kung ano ang sitwasyon. That's why, nga wala sila danay nag-report sa pulis, wala danay nila gin pangita dito sa police station, kundi nagkadto man to sila sa natabuan, kundi niya last abi nga nakita. Inay sinunyes, kag timing, may nakasugid sila, nga may nasapuan nga bangkay. Amo na to gali action art sinunyes. Kag ginatanaw ni Masangkay nga rason sa pagpatay among bangod sa illegal nga droga kag padayon sa ilang investigasyon agod may baluan kung sino ang mga suspetsado kay ginagawa pag ni allegation action art nga tikihambal sa pamilya wala naman siya nag-eskwela mo nagagaffer siya kuno o managpakod bulang balak sa kumagbul sa manok ti isa na sige natandaan nila nga motibo pero una gid tungod to nga madulong sila sang marijuana sa sementeryo. Sorry to say kay ti ang pilas ni sang biktima do sa liog kag sa iya sini nga lawas nga nagwa ng iya sini nga kaunuran action art. Sorry sa mga nagapamatik o nagapanyapon dira. Pero amo nang natabo. Pero sa dito sa lugar ang na-recover to nila isa lang ka helmet na posible iya to sa mga suspetsado. Sa lugar kung di natabo ang insidente, posible may ara pa sang paglagsanay. Bangod nga nagarawit pa to. I mean, may iban pa nga parts ang pansyon, ang mga katupad ng pansyon, may ara sa mga nagalapta nga dugo. Grabe. Kag dito na lang nasapuan ang ining bangkay, tutad niya ang cellphone. Okay. Isa ka cellphone nga nagakulob ba ni pero kanina do wala man to recovered na illegal yung droga or marijuana abing kapulisan amo lang dito ang bangkay alone ang cellphone kag ang helmet kaya mo pa nang ginapadalban sa kapulisan kasi given the action art na dulom ang area do kumbaga nami gid ba lang talabuan sang baligyaanay sa illegal nga droga kasi dulom tapos kita mo naman ang public cemetery sa Barangay Granada sino ba niya magdahon nga magpundo dira kag mga sisa kung may anong nagakatabo Layo kaya sila, like sa iban layo. nga public cemetery bala may mga nagatulog sa sulod kasi daan kabalo ka naman entrance to pasulod Granada tupad mga katubuhan pa kag dulog ang area alas 9 na tabo action art so amo nang ginapadalman nila kasi wala man CCTV around sa area kag isa amo lang ito ang lalaki nga saksi kag wala siya kakita sa mga hitsura sang duha ka mga suspetsado. Pamatinaton ang kabayan sa pagpahayag ni Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay. Nung isa, mo sang 200 pang gasolina. Galing buligan nyo kami kay nang kahita na dula ko no ang wallet niya di sa ang isa sa manok sa nagpal So ang so si alias Tripol kinukdan niya dason ang aton nga witness ara lang sa motor kay ang kasanay sila nga duwa na batian niya nagsinggit to si alias Tripol no na way ko to sir amo tong ambal so daw ang nagsulod sa iya kung saron daw ginabaybas siguro si Tripol so nung nagpalagyo siya so regarding sa identity sang mga suspekto hindi pa natin ma-identify no pero hindi pa natin kung anong mga identity nila pero may na-recover tang isa ka helmet so dire sa likod sang patio na gingamit probably gingamit ng mga nabilin bala sang natin ng mga suspect assailant natin so ang may Sa karon action art ginkustodia danay sang kapulisan ining 18 anyos actually ginpamangkot mismo anong matabo sa 18 anyos to kay kumbaga do nag self confess man siya nga tiupod ko sila nga mabaligya tani sa marijuana gali kay ti ambaliya tun-an niya pa because wala man hindi man caught in the act na nagbaligya sila ambalyo pa man ang action art hindi pa man iya mapamatud-an hindi pa na iya ma-prosper gid kumbaga sa korte kay amo malang na unless otherwise nga nadakpan gid sa actual nga nagaduso sang ining marijuana pero ting gina-focus nila subong mahatagan hustisya, mahatagan sang kasanagan ang natabo nga insidente nga pagpatay, brutal nga pagpatay kay Nunez. Na istorya taman mismong pamilya
nga wala sila sang ideya sa nagakatabo sa ano panginwala kay Nunez kan nila panginwala sila Action Art nga nag-intra ini sang illegal nga droga. 5 sila ka mag-ulutod, ikatatlo ini siya wala na nag-eskwela kag nagabulig-bulig na lang sa iya papa sa daw manukan kuno bala. Kag ginako man sang iya utod na si Darren Nunez naghambal siya nga kumbaga ang iya bala approach Action Art do katikalon. Araan kung may kaistorya siya do manginit kay do katikalon sa iya manghambal pero amo ginaisaya kuno Action Art manghambal. Kag suno sa ila wala sila sang ideya kung sinong posible may kahimuan sini sa iya utod pero nagapangabay sa kapulisan na kung tani mahatagan sa hustisya kag madakpan ang mga suspetsado Action Art. Okay. Pero although nga ti ginadmitter to sa nagdulong sa iya nga ma-deliver sila ka marijuana puti galing ina siya extrajudicial confession sa bata mo ba si dalas nervyos sa bla? Kaya mo man to Action Art ginatundaan kanila kaya balya mo nang isunod nila kaya ang focus danay nila subong amo niya ang natabo na pagpatay kay Nunez Action Art. Pero dito ang 18 years old. Alas 7:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Grabe man nga insidente. Ang aton malang diri nga kabay pa matutukan gid sa pulis ang investigation. Kay ano man nga allegation against sa sining na biktima. Pero di dapat masulbar niya kag may baluan kung sino to naghimo siya sang krimen. Can you imagine? Bla brutal iya. No? May pila sa tiyan. Hindi ko lang gid ma-describe sa inyo purti ang agi sa pilas mo. Kag sa puwak niya. Tikan, ano yung kwan sinaman? Ano yung sala sinagid sa persona na ang ginamo gina-action na din? Action na din? Yes, Action Art. Muna kaluluoy ito natabo no sa lalaki kay nga hambal gani ginasuspetsyohan sa iban man to yaha nga mga nagatanaw lang. Basi bala tungod gaffer siya kag may ara tubulang sa abi nga dala basi amo man tong gingamit sa iya kay kung makita mo do inagyan ambal nila Action Art sa mga tao man kay wala to sharp object or wala to sang kutsilyo nga na-recover sa area. Kay basi kuno bala bulang man ang gingamit sa iya Action Art. Oh, bali daw ang laom nila kun ang ila pagpati nga bulang gingamit. Correct, Action Art. Oo, pero Grabe. baloon para sa aton sila kapulisan kiti ara man to agina ang soko basta gin confirm ni Sir Masangkay na very sharp object gid ang gingamit kay pag gulot sa iya liog go straight wala dando isa lang kaagi Action Art subong man sa iya nga chan Sus. na naguluwa sa iyang iya kaunuran Slash wala galing iya agi bala sa kay- to. Siling ko do Wala. slash galing agi sang do bulang itoon nga agi niya eh. Correct. Kaya kung hambal nila kung kutsilyo, kung do gul-gul pa pala ang tawag, do may zigzag-zigzag pa kaagi, ato ya do slash lang gid. Kag isa lang kaagi Action Art. Ang mga Lain niya nga agi pagsilas sa niya, stab o kun buno mo. Kag lain man ang iya sang ang slash nga do ka kuan niya sang agi daw kay isa lang bla. correct. Amo na Action Art. Nainggit dyan do gul-gul, nainggit ang buno. Kaya ti sa aton man mga na-experience sa bala nga mga nakita. Hindi mo na makita nga plainly buno lang yung balahaw kag porging gulgol man dira pero let's leave it sa investigasyon sa aton sinya kapulisan kag ara man tong soko kagina nga nagpatigayon sang scene of the crime nagpatigayon sang crime scene Action Art sorry. Aha. Sige. Pag basahan na Action Art ako ano pagid ang duga nga mga detalye kay ti pakigangot man ang pamilya sa ila ni Sir Masangkay sa police station number 5. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon, iba na sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita mas aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Sige. So anyway, ang ini nga insidente kabay pa sa kapulisan dira kung sino man ang makabulig no sa pamilya, sa mga investigating team nga makatag information kung sino gid man ang may kimuan sining krimen dako gining sa labto niya sobra-sobra naman ang ginimo ni sa victim ni ano ginasala ni sa pobre nga
las yang agi sang pilas niya mo. Action firing line. Bisan ano pa na ang may bisan ang utod do nagambal kina sa interview nga ti medyo pasaway gyud man ang utod niya, may mga violation sa curfew and all. Pero ti amo gina ano ginang sala nga nagkomiter sa bata nang ginamo nyo giniman? O ti ang pamangkot may ara na bala sang natumod nga persons of interest ng kapulisan. Ibaluon ta na. Naisundon tayo ni sa investigation sang police station number 5. Action firing line. Alas 7:34 na Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang si Ma'am Malu Paruco kay Kaina. Daw medyo nag-solicit no? Why kita mga-contact dali-dali sa iya. Kay parti ni Bla gusto ko ni baluon gido. Kay sa tanan subong ang experience sa publiko, number 1, halin sa presyo sa mabalaklon nga nangin domino effect bangod sang presyo sang petroleum products. Ti-check karon tabalayran sa kuryente ako nano. Actually may nagapadala sa mensahe sa akon di sila nila, sir. Hindi bala nga ambal ka Balakar Transit nagligad. Tungod daw ay sila nagplano magpasaka plitian, pero subong ko ron nag-umpisa na pasaka pliti ang sire. Action firing line. Aber i-check talang na kay doon nga problema gid sila parte silang balayran. Kabalo ka pliti mo aw-ahaw na lang dason magtaas pa kundi dako na yung problema kapin pa sang nag-travel adlaw-adlaw nga nagkadtos trabaho nila. Action firing line. Pero ari sa aton nga linya si Mamalo Paruco luyag nato ni baloon para matagal ang mga member consumers sang Seneco pila bala ang power rate nga available no para sa March kag mangin obligasyon naton kag parte sa mga ginahimo karon sa Seneco sa system loss reduction no nga mga strategy kag ginahimo lang ang inisyatibo. Mamalo may gabi mo welcome sa Action Firing Line sa Action Art. Action Art may gabi sa aton mga tagbalamati no sa tunga sang pagsaka sang presyo sang sang gasolina. Ang Seneco nag-expect kita nga abi naton magtaas man ang aton rate but sa kaluoy sang Ginoo nag-down kita sang rate naton by almost 60 centavos per kilowatt hour. Mhm. So Action Art ang aton rate sang last month is 11.5123 per kilowatt hour. Okay. No? Kag sini nga March ang aton nga per kilowatt hour is only 10 pesos and 921 centavos. So mga 11 ang 11 pesos ini naman niya 11.50 plus, no? So we have a decrease of 0.5913 per kilowatt hour sa aton nga March na billing. Mhm. So bali ma-effect ini siya sinigin nga March, ma'am, kung magbayad na kita. Yes, Action Art. Sini nga March sa aton nga rate amo na siyang aton i-follow. So, na-attribute ni siya sa net reduction sa aton generation, transmission, system loss charges, kag ang iban pagid nga pass-through charges niya naton sa as lifeline, ang senior citizen kag ang VAT. So, nagbubo siya. Okay. So at least mayo ina nga balita pero kung halimbawa minimum ka nga consumer pila na siya man in effect ang mga 60 centavos? Actually sa aton di Action Art wala kita sang minimum no or wala kita sang flat rate. Naga-base kita no sa aton nga ga-base kita kung pila gid ang consumption naton sa aton. Ngara gani kita nga mga consumption nga wala bala may ginagamit ng balay ni 2 pesos and 80. May mga electric cooperatives nga may mga flat rates sila nga bisan gamay consumption mo amo ginayang imo nga ibayaran sa Seneco wala as per kilowatt hour use kaya. Okay. So at least kabay pa magtayo yun ni nga by next kapasulod na ng summer maginit ni damo ning aton kwa naman ang balayran sa kuryente ang konsumo sa kuryente expectaron ta ni. Reaction Art supposed to be summer naman gid siya galing kay tungkol sa climate change bala dun nato maintindihan ang panahon di ba as of February dapat nag-init na sa bat nag-rainy season kita dapat kita June kag July no so I think mo na gid man ang problema sa kalibutan wala labot sa pandemic we are facing some climate change sa ginatawag. Okay ma'am system loss ano ang mga inisyatibo ano ang mga ginahimo karon sa Seneco o sa kooperatiba in order to ma-reduce ini kag matagan solusyon? Actually Action Art ari kami subong sa massive nga
nga paghimo sang aksyon against sa mga electric storages, no? Ang aton nga mga subong apprehension section with may upod kita nga mga pulis, no? Kay ara na sa layo nga dapat sumangdakop kita may ara di kita nga person in authority nga magaupod sa aton just like mga pulis natin nga force. So this time do massive gid ang aton nga campaign against storages, apprehension sa mga tawo kag sa mga establishment nga nagapangawat ng kuryente. In pakadamo na kita sa nadakpan. Kag sige-sige ina ma'am, no? At least ina Yes, matapos sige. kaya pagpangawat ya sa lagi nimo. Yes. So, sige gid ya ang aton nga campaign. Sige gid kag subong mas damo pag itang aton gin nga team sa para sa pagpangdakop and even our engineering OIC manager subong nagaupod na gid sa pangpangdakop sang pangawat sang kuryente kag ining mga tao subong naging conscious man sila kadamo sa naga-report sa aton, no? Nga naga-report sila sa ilang mga neighbors sa pangawat sang kuryente. But amo lang na nang confidential man nagyapon ang naga-report because we don't want na sila i-perwisyohon sila naton, but thankful kita sa mga tao nga nagasugid sa aton sa mga nabalaan mga nagapangawat ng kuryente. Okay. Ma'am, keep us posted basi kung may ara latest sige. kapin paging kung balayran sa kuryente, at least ma-inform tayo ang aton mga listening public, Okay. especially members, consumers. Salamat kay Ma'am Malo. Thank you, Redaction R. Sige, thank you isang time. God bless sa aton tanahan. Thank you, and keep safe. Action firing line. Ayos, at least ang maayo nga balita bisan gamay lang na may inubo, no? May pagnubo. Ang lain sinaya kung ang increase do pariyo bala, no? Kabay patani hindi man magpagwa sang kuan bala sang balita o kun abot ganing ang balko ina advisory halimbawa ang Department of Energy or ang mga oil companies. Kasi ko basi bla sundon man nila nga sunod si man mabal sila. Uy, may ari mabla kami good news. May arab la rollback. Dasun sa lapi bla to di atagaw. Action firing line. Kung hindi ka mo makatag sa big time nga rollback, di lang ka mo magpabalos publiko. Halahan yun lang na. O, total, ang panindugan nyo may basihan man ini. Kag ina in accordance man sa ginpasar nga kasuguan under the train law, ka dapat may obligasyon gin nga ipatong nga balayran nyo sa inyo sining sa inyo tax o kung buwis. Di sige tuduin nyo da. No? Kay total do may ginawa pa man ng publiko Action firing line. Pero mayon yes sanay ko at least may jutay kapag nubo sa aton obligasyon balayran sa kuryente sininga bulan sa Marso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Las 7:41. Oras ginado. Besyara tayo, besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo o gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-iid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobang Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Mabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line sa ngalan sa gihapon sa inyo regular anchorman Aksyon na Brian Morden. Ang nagamonitor karon sa aton nga gabi si Tison Dispitata, maingap idra kag amuman kay Wilmar Hidriana, Justin Mark Puras, kag Lito May Buena, kag Jovi Molares. Thank you gida sa pagmonitor kay Jervy Kahuyong kag Tin Gallego. Si Gracia Araman, Nicole Neri Katong, Remy Joy Pasetti kag Maclix Bitonio. No, salamat gid sa inyo ha. Thank you gid for listening. Standby sa mga report with Aksyon Marlon Hinobia. Ambot na no ning plano di sang province kag ang ilahimuon nga strategy kay ti mga senior citizen daw jutay gali lang gyapon ang nabakunahan no. Aksyon Firing Line. Importante lang gali napabalo ko gid sa tanan nga nagpalabot sang ila pagkondol sa amon pamilya. Salamat gid. Ginapabalo ko lang dira sa Antique sa may mata naton, mga Villasor family, Marfil, Armonio family dira sa San Remio kag San Jose Antique. Kabalo ko may ara dira ga monitor nga mga paryente naton. Ginapabalo ko lang sa inyo nga si Lola Raimonda Munding Armonio Marfil nagtaliwan kaina sang aga mga pasado alas 10. Nag-birthday pa si Lola the other day at the age of 90, no? Kasubo kita galing ti amo gina ang kabuhi isang tao bala, no? Actually pasalamat gani kami nga si Lola may bonus na iya.
Ang edad mo nga makalabot ka 90, no? Kabay pa ta ni Lola nga ubayan mo magkami nga bisan ako guro okay naman ko kon mga 150 ah. Kadlaw ka gidaksyon na now. Do sobra no, mga 150 do hindi naman na iya mapatihan. Basta kay ang pinakagulang to sa may Kabangkalan pila to gani. Galing kay si Lula last year abi na kwan siya na stroke. Amo na nga doon nag-down bala to ang iyang kwan. Ang enerhiya, the son dependent lang sa kinanay. Ti amo na nga doon medyo anto si Lula, no? Pero at least pasalamat kita sa Ginoo nga nakalabot siya 90 antes siya magtaliwan, no? So mga pamilya namon nga nagpalabot sang ila sini nga pagkondol sa makilala naton mga abyan sa Facebook, salamat gid sa inyo, no? At least nakapaway na si Lula Munding, tawag namon siya kay Lula Raimonda Armonio Marfil, no? Taga Karay, agiri as Lula mo kay taga San Remio, kay San Jose ang ginhalinan nila. Action Firing Line. Sa mga pariente ko rin dyan sa Antique, so ginapahibalo lang namon kaninyo nga ang lubong ni Lula way pa ma-schedule i-monitor lang kamo di kay ilawag na lang na kung saan o ang madesisyonan ka pamilya. Action Firing Line. Alas 8:04 na, diri kita sa mga report na with Action Marlon Hinubia, tinadong strategy sa province, ni ko magamuning nga, damo senior citizen nga way makwan, nga mabakunahan sa province. Capital Reports. Let's have Action Marlon Hinubia. Action Marlon, may gabi, please come in. Aswat, isa lang na nasanakitan sang ato sining gobyerno dari sa lokal pader dito sa maya nasyonal. Akong ang aragi hapon no nagkatabilin sa alert level 2 nga estado ang Negros Occidental kon COVID-19 classification ang paghampalan. Now siling ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ang Department of Health akong DOH wala pa naga-considerar sa mga senior citizens diri sa Negros Occidental nga protected sa anuman nga sa isang virus ilawanigid ang ining ginakabalakan sa gihapon nga COVID-19. Ini bagod nga kung basihan ang datos or record sa ato sa nga Provincial Incident Management Team gamay gapon o doon ati kada vaccination action act nga gida patigayon sa mga banwa kag syudad nagatugang man ang mga senior citizens nga nabakunahan pero jutay, no? May action orders ang valid nga basihan no? Ang kun nga ang gatabo ni siling kita senior citizens 60 anyos ang edad pasaka. May action order nga bisan hindi pa senior citizens daw hindi na gani makatangkol kag magkalakat-lakat action art mo. Isa na sang nakitaan nga karandanan. No? Mayaraman sang massive vaccination sa mga banwa kag syudad. Ugaling kay jutay lamang action art nga mga lugar dari ang nagapatigayon sa ginatawag nga house-to-house vaccination. Ang house-to-house vaccination isa ini sang nakitaan nga pamaagi sang provincial government parang mapadabo-dabo ining vaccinated nga mga senior citizens. Ay kaduwa nga idea nga nadumduman nga na-present naman gani ni sang PIMT sa kay Governor Bong Lacson. Ini paghatag sang insentibo, no? Incentive. Ang no-chip nga programa kung may ara sang senior citizen sa isang kabalay nga way pa magka-register na kung maka-enroll plus sa no chip ni automatic kasun art i-enroll na siya, no? But willing siya magpapakuna kontra COVID-19. Masulog niya po na sun art dari ang pagpaninguha kung paano makumbinser, no? Ang senior citizens nga mapakunahan. Gintap ang mga barangay health workers sa PHW ginayo ang bulig nila nga magkadto personal sa balay mag-edukar sa pamilya
or sa mismo presensya sang senior citizens kung ano ang bintaha or benepisyo nga madala sa saring COVID-19 vaccine. So, Action Art, ang... Pila ang total, may ara na Action Marlon number gid abing amo na siya ang kadamuon in the whole Negros o data sang mga senior citizen. Malawig-lawig man Action Art nga way pa so far nakapagawa ang PIMT sang figures. Kasi boss kung makatubang kami sa kay Atty. Diaz. Kasi kung makaayo to sang datos sa Arta, no kay makita man sa ginatuwag pa lang one hospital command o kung sa command center sang one hospital command nga system Action Art kay ang last to nga nakita ko nagligad Action Art nga bulan pato sang Pebrero mo o kung katapusan nga bayan sa Enero kung di ko magsala nga figures sang mga vaccinated senior citizens nakita ko to so nga katuman yung batok gamay mo no jutay pagid Action Art no amo ni nga di nga nagligad to sa meeting ni Governor Bong Lacson online or virtual upo na mga representante sang World Health Organization o kung WHO ang una itong tabay sang taga WHO nga ihatagan sang prioridad no ang pagbakuna sa mga senior citizens nga nabilong ini sila Action Art sa priority group nga A2 mo di ba? A2 Action Art senior citizens lagi na siya no tining ina-incentive Action Art tagin mundo ko automatic ang why maka-enroll sa new chip ipa-enroll kung enroll ka sa new chip mayara ka sang incentives Action Art nga 5,000 ka pesos okay no? Kung nag-asawa, buhay pang bana, buhay ang asawa, duwagin sila ang i-enroll Action Art. No, kaya sa pagsulundan, isa lang i-enroll mo, ini-Action Art ya, ilang pamaaging madabo-dabo ang mabakunahan nga senior citizens, duhagid ang automatic e-enroll. Kag duhaman ang hatagan sang 5,000 nga cash incentives Action Art. Basta, papasugot sila nga magpapakuna kontra COVID-19. Ate, galing nga muna ang question na kung mapasugot na siya this time. Ganiman kay, hindi man ang kalabanan Action Art nga nag-decide, sini basta mo di edad na tako man Action Art ang papel sang kabataan or kauturan mo sang senior citizen. No, kay ang isang nga Action Art mabudla na explikahan mo kay una best may dulo diferensya ng pamatinan nagsabahin sa miyembro sa isa di pamilya Action Art dako man ang mabulig sa namo sa pag-decide kay una be sila sila ang nakahibalo sang health history sang health sang ila sa ding pamilya Action Art nga senior citizen may aragin man niya advice ang doktor nga hindi pwede Action Art ma-injectionan no kay di makaya bala sa lawas niya okay. No depende Action Art sa masakit kod palatian ngayon sa rigid dapat siya sana sa mga balasihana pero ang provincial government nagalaom sige apon Action Art nga sa masunod sa mga binulan dugan-dugangan diwa ang mga senior citizens nga vaccinated kontra COVID-19 para may rason na ang provincial government nga mag-recommend nga mag-ayo dito sa babaw para bodoboan ang alert level status kay hambal ni Diaz sa Action Art sa mga time bisan pa nga ara na lamang sa 67 ang active cases ng COVID-19 as of kahapon March 15 mabudlay gyapon nga panubuan sa alert level 1 ang status sa Negros Occidental kay kung mag-alert level 1 matupa na sa siguratuwag nga new normal na mabalik na sa normal ang aktibidad sa probinsya. Okay. Makagawa na halos tanan. Kag makagawa naman ang luyag magwa nga mga senior citizen. Kung magwa sila unvaccinated pa sila Action Art, delikado kay makabig din sila nga vulnerable sector o kon vulnerable population dali tapikan sang masakit or virus no labanigid ko nang nakasalamuha nakatubang niya COVID-19 positive gali di ba butang pas peligro ang iya sa diga
kabuhi. Diluyag naman siguro sa provincial government. Tis manaog sa alert level 1 o kung dulaan alert level 1, dako-dako na or majority sa mga tigulang dari sa probinsya ang may arasang proteksyon na kontra virus. Pero ang vaccine, waya problema, damo gyapon. Isang problema, suat bastante kay nagligat to kami, nagabot ang suspilato, mga 84,900 ka doses kidlaw po Sus, naman Marce, portik damo ba? Oo, wala sa Pfizer for legal age kag Okay. Pfizer for Pedia. Pedya. Oo, plus may nagabot pa to nagligat nga Sinovac. So pulo bastante ang bakuna action advice ang problema. Okay. Oo. Pero dapat ni mabalaan pa hindi nga banwa kay syudad ding daw hina gid ang do kapigaw gid sa senior citizen, no? Hindi ta man ni mabasol nga kon ang iban kapin pa sa mga bukid-bukid nga mabanwa bala kag nga daw mabudlay na kon sa bukid gito nag-star ang mga senior citizen nga padulugon mo para bakunahan. Amo na guro yung isa ka strategy da kung luyag kang makonvince ni sila nga inang ang mga vaccinators naton mo mataklad sila to eh. Yes, isa na house-to-house vaccination action art kay malita pa si kung mayara yasang luyag gid magpabakuna o galing nabudlayan lang magkadto sa vaccination center. Isa na. Lagi na dapat unahon action art sa provincial government kay once nga mabalaan nga luyag magpabakuna o iway ka na problema. Ang problema mo na lang kung paano kadtuan nila ang inang vaccine. Isa pa gid action art ang listahan no? Ang listahan ipastar ni sa maayo sa provincial government. Okay. May order na sa mga panuwag syudad nga isumeter subong ganing adlaw nagsumeter na ang iban. Isumeter ang master list, no? Inang master list ni laban-laban na sunart amo na hindi ang willing nga magpapakuna, no? Nga antes magkadto ang vaccination team all set na ang tanan, maturok na lang sila bakuna kag with gamay nga advice. Muna sa? Okay. Oo, ang master list dat nabutang sino ang bakunahan, diin nga lugar, kag pila ang bakunahan. Ang target action art sa masurod nga mga adlaw. Luwas sila sa vaccination pati ito sa BHA o I mean NHA galing nga financial assistance do ginapareconcile man tong listahan. Problema pag ina kay Inano? master list managay pangitas na. Gani siling ko hindi lang bakuna pati ang financial assistance so ba piktuhan bangod sa master list niya. Okay, ang provincial government hindi pa nagsunod mag-release silang pundo agin paagi sa ila. Kung wala isang pipiyo kalistahan mo. Ote, kung ako maglantaw budlagid man, labi na sa mga lugar nga grabe ang enkwentro hanay sa eleksyon. No, kaya sa kusakyan mabla sa mga politiko, bla. I-question mark para sunod na kung sa ramang pisahan tong 91 million, kung sa mga pagkaon pag sunod, kung naptang brown out, panos na na. Tiyoy. Ano mo pala yung kumpay ko ng kabayo? Tuod ka turong ng kalimutaw ya? Lain kung 6 feet below the ground ang kabayo? Oo, gani man. Balano surat ko sa na pisahan panagtag na kayo, hindi pa klaro kung sinong dapat katagaan eh. No? Ang ay sarana, termahanay, ang memorandum of agreement, ara naman. Okay. Ang manira na lang, ang question na lang kung sinong dapat tagaan. Problema da, no? Ari si Provincial Administrator, Atty. Diaz angot sa senior citizen nga bagunahan. One of the reasons why daw kabudlay ang Negros Occidental magpanaog sa A1 is because of this. There is a vulnerable sector which is the senior citizens nga hindi pa considered protected by the DOH. So unless nga manaog inang aton nga unvaccinated nga mga seniors na percentage, daw madugayan ang Negros sa level 2. Hindi kita ka pa level 1. The reason simply is that nga once mag-normal na ang tanan activities, maginuwa na sila and of course they will be exposed, no? Unknowingly or knowingly sa ibang nga mga tao nga may mga virus, no? We hope to come up with more incentives for the senior citizens nga to get vaccinated. Until now, it's still a challenge.
Kagabay pa nga mga pawasan na sa provincial government din ang asahi sa pagpanghangkat. Gani man nami na mabalaan tagid ang mga data para nga mismo mga taga LGU mo nang aton magkuton kung ano ang strategy lang imo onda. Naman, balanda na po sa Section Art kung magkapagawa na sa datos sa ato sa nga provincial government. Para at least mapipi, taman ang dapat pipion ng mga taga LGU. Oo. Nga matagaan sa kasolbara ini nga problema, Action Art. Palinagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Hedovaya. Mga ka-aksyon sa din gaman sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Tiambot ko na mga senior citizen, anong say nyo din, anong mahambal nyo, may ara man grupo sa mga senior citizen sa province, sa Bacolod, yun dumayari ni sila mga association, tinanong mahambal nila sini, kay dumabasulan pa ang mga senior citizen. Now, kabalo ka may mga reason gidman nga ang iban because of the advisory kag mismong doktor nilang gambal hindi ka magpabakuna kay do hina na gid ang himos ni nga panikay-sikay ting iban guro mo ni nga ang nag-decide man nga hindi magpabakuna. Now, the strategy sa province according kay Action Marlon, house to house nga pagpangbakuna. Now, saan o nila matigayon ni kay kung magamulan ni gihapon until the end of March, in other words, or after sang March, ti maya sulod ang April, basi isay man gihapon nga alert level 2 gihapon ang province, although kita ta naman nga kahapon, 5 cases lang man ang record mo. Action Firing Line. Diyan mo nang importante, no, kung paano ini makonbinser anong strategiya ng imuon ang house to house isa sa ginatulok, balamang inefektibo ini. Ano balang LGU diri sa probinsya ang may jutay nga output kon vaccination activity ang paghahambalan. Inabantayan di sa aton nga pagpangalagad. Alas 8:20. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This news Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Maayong gabi galidra kay Virgie Olpinda, silingya monitor kami Silin Holmes, more power and God bless. Salamat gid, no? Kag subong man, nagamonitor man sa Victorina Heights si Utay Benedicto. Aslan ko kung may available na nga Pfizer vaccine, akong bata vaccinated na sa Sinovac, hindi pwede kung may kung maglakat abroad. Pero Pfizer pwede. Salamat. I-check ko lang na sara kay basi mga update kay Doc Chris.
surungon no kung may available. Angel Grace sa Panhilason. Harapan si Rochi Toribio kag Rosalina Arellano Ispadero. Madamo gi nga salamat sa pag-monitor. Si Eric John Windham. Sige. Si Josephine Celeste Taiko. Good evening, tamyaw ko lang sila Tuto Amik, Tuto Apal, kag Tuto Dagol. May i-follow up, liog lang ko action-an karon na, basi matawgan niya ni ang gina-follow up po. Kaya do may update no, sa enkwentro, dugay-dugay ipakwanta niya, na i-check ta ni sa tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade. Action firing line. Alas 8:38 na, last and final stretch sa atong pagpangalagad. Ariyo, may mga latest nga report sa iluan ko si Action Dale Salazar kay ano tong pagbati ko kay ina, may ara na, kundi isang agang hambal to sang taga-Bitaw nga PIO. Daw isa lang ka way ang dira sa may area sang flyover sa bata ang gina-close kag magyan ng one way, pero ang latest kina Action Dale do mo ano to man? Duwa na gid ka lane ang ginsira? Kumusta si Mayor Isko Moreno ari sa si Yorme ari sa Bacolod City, kaon siya sa kaon siya sa may Manukan Country diri sa Bacolod. Action firing line. Nagpa-government center man siya kaina, no? Perting sunod-sunod man ni Action Dale Salazar. Pero kantuan ta siya kay ambot ang strategy, anong plano sinisang taga-Bitaw ang sumag kaina pag patigayon sang closure umpisa alas 8 sang agaban sang Taytay balay ng daan nga Taytay sumag da bao do hindi maintindihan mo hasta sa lapaw dito sa sumag. Ang nagapasulod sa Bacolod, grabe kuno ka damo sa salakyan nga nagpila mo. Habakon mo yang nga nagahulat. Ang iba nagkalalate sa trabaho nila. Ti ambot buwas ano ning strategy nga himuon nila sini kay tikon ang gwa nga ginutok sini nga adlaw ti basi buwas sobra pag ini. No kapin pagig ko magtsinda da kay medyo sa Pizza 23 pangadaan tapos ning pagkayo nila da sa Taytay sa sumag mo o kunway kasi na karon sang plano nga alternate nga ruta nga hindi man magsigi punong sa lakyan da tiyan mo nang dako gin nga kwan nga balantayan naton in the coming days. Dapat guro sa mga nagapakadtos Bacolod ni nga may ara pa hiling nga gawon sa trabaho nila. No, para hindi ka mo malit, dapat guro aga pag ka mo mahalin sa balay nyo da. No, parang makaabot ka mo sa husto nga oras sa inyo sining nga trabaho. Action firing line. Kaina, grabe, kaigod gidya ko mo. Traffic ko nung kaina, puwerte gidya da sa sumag. Pero do may latest sa Bitaw kaina, nga pag-intindi ko, may ara man dira sa area sa flyover sa bata. Ano tong latest man? Nga siling ko duduha na gito ang close nila. Ibaloon tabi kay Action Dale. Action Radio City Hall Report. Action Dale, anong latest? Duwa na gid kuno ka wayda ka lane ang ginsira sa flyover? Yes, ipatuman Action Art ang total road closure sa duwa ka mga lane dira sa may flyover sa may Dalan Lacson Circumferential. Parang Bata Bacolod City Action Art, pero may lagi lamang sang specific nga oras nga duha ka lane ang sirado north to south kag south to north. Inisamtang nagapadayon ang rehabilitation sining flyover Action Art. Sa pinaka-latest nga development, gin-confirm sa ato ni Sir Dennis Perma, ang spokesman sang Bitaw, nga according sa Action Art, from 9 p.m. umpisa sa buong gabi until 6 a.m. the next day, total road closure dira sa bayan sang Bata flyover
bangod nga ti may mga equipment action art nga ipasaka dira sa may flyover samtang ongoing ang ila sining rehabilitation kag para man sa safety sang mga motorista action art ilabi na nga i-scrape ginidaan ang isa diri ka lane action art kag ti ang purpose diri hindi bala maapektuhan ang mga salakyan sa mga motorista in kaso gid man nga maglabay action art sa amo nga mga inorasa. Pero ang mga clear diri no ni Sir Perma nga ti kun agaya bukas ang isa ka lane 6 a.m. until 9 p.m. action art kay ang pagkalkal o pag-scrape diri gamit ang isa diri ka equipment or machine action art pati ganyan yun nun siya kun gabi tubtob magkagahon so amo na siya no kay ang ginalantaw diri ni Sir Perma nga ti kun gabi hindi naman tuman kadamo ang mga nagalinabay dira nga mga salakyan mga motorista action art kun 9 p.m. to 6 a.m. kay ti ang yasaling advisory sa dalom na lang anay no maglabay sang flyover since hindi man traffic sa tion sang kagabihon action art kay sa buong adlaw ti nag-start na ang rehabilitation sining flyover nga humalin sang ginbuksan ini sa publiko sang year 2011 amo na siya ang first time nga mayara sang rehab nga ginkandak action art kag maglawig siya sang 2 ka bulan pero ang ginapananaw diri ni DPWH Bacolod District Engineer Abraham Jaime Havilian action art nga base beyond pagidbala sa inasining nga target date sa ginpagawang advisory nga May 23 ma-end na ining pagkayo sang flyover. Bangod tiya mo na may mga special materials, special nga mga asphalt ang pag-ausaron dira sa bahin sang Bata flyover. So butang balon starting ini sa buwas until matapos ang project one way lang o hindi na ginmagyan. Hindi siya magyan from 9 p.m. to 6 a.m. Alas 9 sang gabi, tubtob, alauna sang aga. Alas 6 sang aga action art. Pero kung halin alas 6 sang aga o alas 7 sang aga, pwede na ya. Pwede pa ang sa Kalane. Oh, okay. Okay. Na siya ang from south or from Bacolod City going sa Talisay or from south to north. Amo na siyang open kun aga. Pero kung gabi, since may mga trabaho direction art nga involve ang mga machine dira pag-scrape sang pavement, amo na siya ang advisory sang bitaw same man sa DPWH Bacolod District Engineering Office para at least ang mga brand new dabing ang mga salakyan or mga malahalon no nga mga salakyan hindi bala maapektuhan action art in kasagin man nga maglabay dila sila sa tion sang kagabihon tugtoba kaagahon. Di mo na until May 23 pero ginalantaw diri ni Engineer Havilian nga base malawig-lawig pa action art. Aring tingog ni Bitaw spokesman Sir Dennis Burma. Nang i-close na sang DPWH ang bilog na flyover 9 o'clock starting 9 o'clock kada gabi yung ma-open na 6 o'clock sa aga ang half lane. Okay. Bali 9 p.m. to 6 a.m. Yes, kaya purpose sila kung mag-ubaon na nila ang salog sang flyover. Yung silicon na bala sir nga ang mga gas center sila bala posible kasi maigo ang nagaging ng mga salakyan na kay katalon sila ng mga bato mo. Okay sir, sige. Kaya na lang purpose guys, sira na lang pagka ninukla kay tijutay naman lang salakyan di sa babago sa atas, sa balom lang sila na agi. Oo. Pagkaga, sir, ano oras ganit sir? Open. 6 o'clock sir, 6 o'clock. Bali 9 p.m. to 6 a.m. on ang closure time bilog. Every day na sir, until May 23. Okay. Saan nag-start sir? Sa Bungad sir. Action art na batian si Sir Dennis Perma. Mamo na siya pinakalitas nga development nga kay nasagatin interview man siya pero sining hapon mga around 5 p.m. Liwat ni nga nagpabalo sa ato ng spokesman na sang Bitaw nga ti after man ang coordination sang DPWH sa ila amo dayon no disperse man ang information sa katapos sang media action art. Kaya anong strategy nila to sumagi kay portito ang trapiko? Amo man gani action art kay bisan sa social media no sa Facebook ginapautwas sa gidamang sa mga commuters sa mga residente ining ila sining concern no regarding sa heavy traffic dira sa may south since
gina-rehabilitate man mga more or less mga 6 million man ang budget for that action art. Until malang ni March 23 may nga Grabe, no? Isa lang kasi mana, pila ka milyon? 6.6 million. 6.6 million. Dira-dira ang budget action art. And then dira sa may... Ano ganing kalayuhon das taytay nga daan niya? Laba action art dira sa may taytay basement sa litrato, no? Nga ginapadala Pustinya, no? Kay may mga additional production art nga mga street lights tagid nga ipahamtang bala ang DPWH may mga additional pagidira nga mga rehabilitation para at least kung gabi sa nagsanagman ang area sang Sumbag, especially ang ina nga lugar action art, no? Na until March 23 until next week, pero wala pa may buluan basi temprano or basi mag-extend pagid ang ining period action art kiti amo man ang ginadalian. Ang importante dira ang safety, no, sang taytay action art kag sa mga commuters, ilabi na mga lagko mga tracking nga nagalinabay sa sina nga area. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, nagalaom diri si Bacolod Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment. Nga kung may action art, mas maayo pagid nga performance ang sining ginapaabot or gina-expect sa bahin sang IPM Construction and Development Corporation, since ang IPM CDC sa gihapon ang loan bidder kag dati amo na ang mangin contractor still sa Bacolod City with regards sa hauling sang basura, paghakot sa basura diri sa Bacolod City, tubtob nga pag-maintain, pag-operation sang sanitary landfill dito sa area sang Barangay Felisa Action Art. Kung pangmalan mo si Councilor Carl Lopez, hindi man siya mayor, nga according siya, si Mayor Bing na dapat madisiplina sa IPM CDC in kaso gid man kung may mga concern Action Art, pero nagalaom siya nga mas mangin maayo kun tani ang performance, no, sang IPM CDC subong nga gin may bag-o nga kontrata ang Bacolod upod sa sining management action art sa Friday. Ang open action art ang adlaw nga magakandak sang session ng SPK subong hapon. Wala sila regular session subong action art gintaisol according man kay Vice Mayor Elcid Familiaran. So sa Friday amo na siyang gina-expect nga mahataga or padabutuhan dira sang council members ang authority to sign nga gina-request man ni Bacolod Mayor Bing Donatia. Hara ang tingog ni Bacolod Councilor Carl Lopez. Well, they should do their very best as they have been given another chance, no? Kambot sinabi hindi kay hindi man ta mayor, ang mayor na madisiplina do sila kung kayuhon gina nila or amo magyapon ang nila. I'm hoping that this time around they will do better. Amo na. Actually, ito mo to CCL, no? CCL, si Councilor Carl Lopez. Amo yan sining gina-expect ka sa IPM Construction and Development Corporation. Sabay naman sa mga merkado, since ang going subong ang rehabilitation. Hoy, sa Biyernes, galing session nila, balantayan ni online pa na kung face-to-face na? Online action art. Online na sa gihapon, gito mo niyang mas prefer sa mga konsehal din sa may Bacolod City. Kaya gina-expect ko nga daw, dra hatag to sang iya sining nga privilege speech si Councilor John? Oh, yes, action art. Kaya amo man ang mga initial information nga na-receive nato, no, depende ako na no, ini ang manginti ang privilege speech sa temiento sing sa konsehal sa mga specific, no, nga issue nga naga-revolve action art sa my community kag syudad sang Bacolod. Pero ang iya to privilege speech daw mag-sintro tiya sa kwani ato bla siling ang ginpa-idian ni Councilor Baribar. Atong supposed to be hearing based sa sining resolution. Tawatan action art kay basi kung mag-privilege speech siya, basi mag-privilege speech pa si Councilor Baribar, since nga amo na may mga word war sila regarding sa pag-conduct sang hearing nga involved rin ang Seneco or Central Negros Electric Cooperative. Kaya mo na online na sa Sagyapon kaya mo ning mas prefer sa mga konsehal kasi bisan din sila ang lugar maka-attend sila sa gihapon ng ila sining presence sa regular nga session sang City Council. Saan o gali hasta ni man? Kundi ma-start ng campaign, last na ni nila nga session Maga
sige na Action Art. Bisan ka kampanya, may sesyon sila. Sige na Action Art kay under sa local government code ra, no? Daw required din silang at least mag-conduct sang 4 times per month nga session. Kaya muna siya ang gina-require sa ila sang policy Action Art. At bisan na campaign period, sige ang lasin ni nga regular nga session Action Art. Pero most likely, ni nga mga period Action Art, wala gid man sa mga importante nga mga agenda nga ginatulakay, pero depende kay is aming mga konsehal nga kung may mga issue sa community, sa Bacolod, na nagapasal sa mga resolution, nagapabutyag sang sentimento para makahimo man sang tikang ang sangguniang panglungsod. Mga update, balita gikan sa Bacolod City Government, kada ang ka-aksyon nyo. Aksyon dahil sa Salazar, mga ka-aksyon sa Rigaman sa Pinas, labuton ka sang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Dale Salazar o Biyernes. Mantayan tanimi ko na ano ang privilege speech ni Councilor June kung dayon niya pa ini. Action Firing Line. May obligasyon ba ko aksonens? May harap ako nabilin. Ibubo ko lang na. No, kay basi maglapaw ko karon alas 8:53. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Action Firing Line. Why lagi ko tiyempo kay paring Sindoy Ransi, salamat gid no sa pagmonitor karon nga gabi. Action Firing Line. Ayos ang iba na mabalita sa iba nga mga public affairs program bantayan ng ninyo diri sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Aksyon at tayhupon sa ngalan ni Aksyon na Brian more than saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka manabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.